Mayong hapon, Western Visayas kag Negros Occidental, pinagi sa CCTV footage, suspect sa pagpangholdap sa isa ka doktora sa car park sa isa ka mall sa Mandurriao, Iloilo City na tumod ka nadakpan sang kapulisan. Si John Sala nakatutok. Arestado sa ila mismo balay sa Barrio Obrero, Lapuz kagabi ang sospek sa pagpangholdap kay Dr. Lulu Salinas sa car park area sa isa ka mall sa Diversion Road, Mandurriao sang Miyerkules ang gabi. Ini ang ginkilala kay alias Phil. Antes sinigindakop ginkumpirmar sa ICPO sa biktima ang lalaki nga nakuha sa CCTV footage sa mall kag iba't pang lugar sa syudad nga natrace ang kapulisan. Kung iniginwan bala ang nagholdap sa iya, positibo ini nga ginkilala sang biktima. Ang suspect, may nakakilala man nga personnel na to, no, sa ICPO, approach niya ang suspect. So without resistance. At 8 o'clock in the evening, nag-abot si Doktora Salinas from the hospital. Kami trabaho siya. Pinakita ko siya ang picture na ginpadala sang ni Colonel Ligada. The first reaction niya is kagit. Sang nadakpan na sang kapulisan, gindala ini sa talatapan sang ICPO kag dito ginpresentar ang mga ebidensya batok sa iya. Wala naman suno kay Colonel Ligada sang pag-ako sa bahin sang sospek. Nagpaiway na nga maghatag sang pahayag ang sospek. Gintinguan man sang news team na makuhaan sang pahayag ang iya mga himata apang nagpamalibad man ang mga ini. Apang suno sa barangay official sang Barrio Obrero, Lapuz, wala sang record sa barangay ang sospek. Wala gina-record. Tapos even ang family na wala gina di sila naging pabarangay. Personally, wala gid kuya may nakita nga indication nga maubraya sina. 30,000 pesos kakwartang nakuha sa holdapper sa biktima kag ginpistol pa sang sospek. Na-recover ang wallet sang biktima kag nabalik sa ila matapos ginpahayag nga ginwigit sang sospek sa dalan Solis City proper. Una na ginpahayag sang pamilya sang biktima nga bangod sa insidente na butang sa alang-alang ang seguridad sang syudad sang Iloilo kag posible nga mayara sang grupo sa likod sang krimen. Apang suno kay Colonel Ligada, isolated lang ang insidente. This kind of incidents for a long time ang pang-hold up. This is the first time na natabo sa isa ka mall. So how could we say na there's a breakdown or there are syndicates doing that? Kag ang suspect, nag-akto siya lang gid isa, why siya sang kaupon. Ginpakikangutan man sa news team ang security agency sa mga security guard na naka-duty sa car park area sang mall. Suno sa tag-iya sili nga si Attorney Domingo Oso Jr., nagdugang na sang security personnel ang mall sa nasambit nga lugar. Ang sospek ang natala nga pasakaan sa reklamo nga robbery. Detained ini subong sa Police Station 10. Upod kay Hasty Sherto, John Sala. 1 Western Visayas.